mga kautoran, mayong adlaw sa inyo tanan. Kag sining itiyon, nagadayaw kita sa Ginoo, kag ginhatag niya ini sa aton nga panahon. Agod nga kita makaupdanay sa pagtulalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Isayas kapitulo 41 versikulo 10. Isa lang ka verse kag focus lang kita diri. Ang pulong sa Dios nagahambal sa subong sini. Hindi kamo magkahadlok. Ako magaupod sa inyo. Ako ang inyo Dios. Wala kamo sing dapat kahadlukan. Hatagan ko kamo sing kusog, kag buligan ko kamo. Apinan kag luwason ko kamo. Ini amo ang mga saad nga ginhambal sang Dios sa iyang mga kanakan nga amo ang Israelinhon. Pero technically, ang matutuod nga mga anak sang Dios amo ang nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Kabo ini ang ginasiling sa John chapter 12 nga nagasiling ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. So matin-aw nga ginatudlo sa aton sang Bible nga ang mga matutuod nga mga anak sang Dios amugid ang nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Pero ang dinala na ginbasa naton bago lang, ini ginhambal sang Dios sa iyang mga katawhan nga amo ang mga taga-Israel o kon Israelinhon. Kaganguna niya nga ginhambal siya, hindi kamo magkahadlok. Wala sing bagay o kon butang nga dapat ninyo kahadlukan o kon kabalakan. Inagang hambal sa Ginoo, kagaton ini patugsilingan, tungod kay karon bag-o nga tuig, una nga bulan sang bag-o nga tuig. Kag sa nag-agi nga tuig, madamo kita sa mga problemas nga nasugata. Kag tungod sa mga problemas nga ato nasugata, daw medyo nagakahadlok kita sa pag-atubang sa sining bag-ong tuig, tungod kay ang aton balatyago nagasiling nga basi mas lala kag dalagko pagig nga problema ang aton atubangon sa sininaman nga bag-o nga tuig. Pero tanaw naton dire ang pasalig sang Dios sa aton nga iyang mga kaanakan. Agud nga may kaisog kita upod sa Ginoo sa pag-atubang, pagpanlakata naman sa sining bag-ong tuig nga nag-abot sa aton mga kabuhi. Tanaw naton nagsiling una sa tanan ang Dios. Siling niya, hindi kamo magkahadlok. Wala sig bagay nga aton kabalakan o kon kahadlokan. Hindi kita dapat magkahadlok, ilabi na gid sa ato naman pagpanlakatan sa sining bag-o nga tuig. Kag tapos siya naghambal sina nga hindi kamo magkahadlok, may ara siya sang mga pulong nga ginpasalig, ginpromisa sa iyang mga kaanakan nga Israelinhon kag sa aton man subong nga iyang mga kaanakan paagi sa pagtuo kag bagbaton kay Kristo. Ari ang una niya nga pasalig nga ginhambal sang Bible. Siling niya, ako magaupod sa inyo. Amo na ang una niya nga ginhambal. Hindi kamo dapat magkahadlok, magkabalaka, kay siling sa Dios, ako magaupod sa inyo. Ini nga pulong, ginhambal man niya ini
kay Joshua. Si Joshua isa ka tawo nga ginpili sang Dios nga magpangulo sa mga Israelinhon. Ang Israelinhon nga sa una nagpuyo sa Egypt, pero ginpagwa sila sang Dios sa Egypt, kag ginpakadto sa duta nga ginsaad sang Dios sa ila nga amo ang Kanaan. Ang una nga leader nga nagpangulo sa mga Israelinhon amo si Moses. Pero wala pa gani sila kaabot sa Kanaan, napatay si Moses nga ilang pangulo. So ginpili sang Dios si Joshua nga mangintal-os kay Moses. Kag amo ini ang ginhambal sang Dios kay Joshua. Kag kung aton no si saon ang Bible, makita ini sa Joshua chapter 1 verse 5 kag 9, dua ka verses. Amo ini ang siling sang Dios kay Joshua. Siling sang Ginoo, magpakaisog ikaw. Siling niya kay Joshua, hindi ka magkahadlok. Kag ang Dios nagsaad sa iya. Siling sang Dios, ako magaupod sa imo bisan diin ikaw makadto. Kag amo man na ang pulo nga ginhambal niya di sa Isayas. Siling sa Dios, hindi kamo magkahadlok. Ginhambal ina sang Dios sa mga taga-Israel, ginahambal niya ina sa aton subong, agod nga hindi kita magkabalaka. Sa aton pagpanlakata naman sa sining bag-ong tuig nga ginatag sang Dios sa aton. Siling sa Dios kay Joshua, hindi ka magkahadlok, magpakaisog ikaw. Ako magaupod sa imo, bisan diin ikaw makadto. Ina nga saad, ginasaad man ina sang Dios sa aton, kay man ang Dios wala iya nagabaylo. Kung anong gisaad niya sa iyang mga kanakan sa una, amo man ina ang ginasaad niya sa aton subong, kagamo man ina ang ginasaad niya sa mga tao sa palaabuton. Siling sa Ginoo, hindi kamo magkahadlok, ako magaupod sa inyo, bisan diin kamo magkadto. Okay, ay kadua diri nga ginhambal sa Ginoo, kagamo ni ang pasalig niya, siling niya, hatagan ko kamo sang kusog. Ara naman ay kadua nga pasalig sa Ginoo. Hatagan ko kamo sang kusog. Kusog batok sa aton nga kaaway nga amo si Satanas. Kung kita lang sa aton kagalingon nga kusog, hindi naton kaya ang pag-away batok kay Satanas nga amo ang aton kaaway nga nagatintar sa aton agod mahulog kita sa sala, agod malaglag ang aton kabuhi. Siling sa Ginoo, hindi kamo magkahadlok, hatagan nakon kamo sang kusog. Kusog batok sa kaaway nga amo si Satanas. Dadumduman ninyo ang kasaysayan ni David kag si Goliath. Kag ini makita sa 1 Samuel sa aton mga Bible, versikulo 17 halin sa 41 tubtob sa 54. Dira nag-away si Goliath kag si David. Si David anak sang Dios, anak sang kaliwat sa mga Israelinhon, kag si Goliath iya Pilistinhon nga kontra sang taga-Israel. Ginahangkat pirmi ni Goliath ang higante nga tama kadako, ang mga soldado, army sa mga taga-Israel, nga mag-away sila. Kag ang challenge ni Goliath, ang higante amo nga, pwede kamo kapili, bisan sino sa inyo, sa pag-away sa akon. Kung maperde ninyo ako, siling ni Goliath, maperde ang bilog nga Pilistinhon. Pero kung maperde nakon kamo, ang bugos nga Israel, maperde man. Okay, amo yadtong tion, nga si David nagkadto dito kay may mga utod siya nga mga soldado. Nagbisita siya dito
naabtan gid ni David nga si Goliath nagapanghangkat sa pag-away. Kagluwas sina, nabatian ni David nga nabuyayaw ni Goliath ang Diyos sang Israel. Nga nagasiling siya, ang inyong Diyos hindi sarang makaapin sa inyo. So ginapakahuyan niya ang Diyos sang mga Israelinon. Sa pagkabati ni David, naghambal sa siya mga utod nga siya amo ang mag-aatubang kag magpakig-away kay Goliath. Ti higanti na nga daan si David ya sadto nga tion, medyo teenager pa lang, hindi pa gid gani hamtong nga soltero, medyo bata pa siya. Ginsabdong siya sa iyang mga utod nga hindi ka maghimo sina, hindi ka makasarang ina iya batid gamhanan dako-dako ang iyang kusog, kag hindi ikaw makasarang kay bata ka pa. Kag wala sing mabato na hadlok tanan ang mga soldado sang mga taga-Israel. Pero sa David, nagsiling siyang kagalingon nga ang Diyos mandadaog, ang Diyos magahatag sang kusog sa pagbato kay Goliath. So nagkadto si David sa hari, nagsiling siya nga ako ang maaway kay Goliath, pero ang hari pirmiro daw hindi magpati, kay siling sa hari ti bata pa ikaw, siya dako-dako na nga daan, kag anad na siya nga daan nga si inaway. Kinabalan siya ni David ang hari. Siling nga nagapati ako nga ang Diyos nagaupod sa akon, kay siling niya sa nagabantay ako sang mga karniro sang akon amay. May ara nga leon, mapintas nga sapat, nga buot magkaon sang karniro, pero ginlagas ko siya kag ginpatay. Amuhon nakon siya si Goliath, patyon nakon siya. Nagsugot ang hari, nagkadto balik dito si David, nagatubangay sila ni Goliath. Pero kabalo ka kung ano ang gamit ni David sa pag-away. Si Goliath ay kumpleto. May ara siya nga taming, siya lawas. May ara siyang espada. May ara siya kalo sa ulo nga hindi siya mano. Si David ya wala espada, wala tanan. Pero ang ginhimo lang ni David, before siyang nag-atubang kay Goliath, nagkuha siya sa mga 5 ka bato nga tipulon. Amo na ang dala niya. Kay mag-ara siya ginatawag nila nga labyog. O daway tas na nagagamit iya subong, aton lang gamiton ang tirador. Kay daw mahapos na naton ng maintindihan. Nagdala siya sa iyang tirador, may bato siya nga 5 kabilog. Pagkatubangay nila dito, hangkatanay na sila, inaway na sila, nagsiling si Goliath sa iya, nga patyon nakon ikaw. Pero siling ni David sa iya, ako magapakig-away sa imo sa ngalan sang Diyos sang Israel. Ang matudtuod nga Diyos nga mong tag-iya sang langit kag sang dota. Ikaw iya nagasalig lang sang imo kusog. Ako iya nagasalig sang kusog sang Diyos. Kag tapos sina, ginkuha ni David ang iyang bato, sulod siyang puyo-puyo o kung siyang bag, gintirador niya si Goliath, nego sa agtang, nagcrack gid ang agtang, ang tulan, ang bagol ni Goliath, nalipong, natumba, kag nagahapaon sa duta. Ginpalapitan siya ni David, nagtungtong si David siyang likod, ginkuha ni David ang espada ni Goliath, kag inutod ang iyang ulo. So pagkakita sa mga Pilistinhon, nga napirdi ang ila nga leader, nga amo ang higante, nagdinalagan sila sa kahadlok, ginlagas sila sa mga soldado sang Israel, kag dira na perde sila. Amo man ini ang i-apply naton sa galingon. Si David wala sing kusog siyang kagalingon, kay bata pa siya, pero ang Diyos naghatag siya sang kusog sa pagpirde sa iyang kaaway. Amo na mga utod ang dagway sang pagsiling sang Ginoo, hatagan ko kamo sang kusog
sa pag-away sa inyong kaaway nga amo si Satanas nga buot maglaglag sa inyong kabuhi. Karon ini nga Dios wala ni siya ga kaperde kay tamo ginataga niya kusog si David, ginperde pa niya si Goliath. Ang amo nga Dios magahatag sa aton sang kusog sa pag-away sang aton kaaway, kag ang Bible nagasiling subulan ninyo, batuin ninyo si Satanas kay siya magadalagan palayo halin sa inyo. Amo ini ang ginahambal sang Bible sa aton. Siling niya, hindi kamo dapat magkahadlok. Ako magaupod sa inyo. Ako magahatag sa inyo sang kusog sa pagdaog, pagperde sa inyo mga kaaway. Kag ikatatlo dire nga ginhambal sang Ginoo, kag amo ini ang siling nakon, amo ini ang pasalig sang Dios sa ila. Kag ini nga pasalig, ginapasalig man sang Dios sa aton subong, sa aton pagpanlakatan sa sininaman nga bag-ong nga tuig nga gidugang sang Dios sa aton mga kabuhi. Siling niya, ikatatlo niya nga saan nagasiling siya, buligan ko kamo. Ang Diyos amo ang nagabulig sa aton. Buligan niya kita sa paghatag sang aton mga kinahanglanon adlaw-adlaw. Kung ano ang kinahanglanon naton kada adlaw, nagsaad ang Diyos, buligan nakon kamo. Hindi niya kita pagpabayan. Siya makasarang mag-supply sang tanan naton nga mga kinahanglanon. Kagamoy na ang ginhambal sang Ginoo sa aton. Siling sang Bible, ang Diyos, God, will supply all of our needs. Pero aton tan-awon bala ang kamatuoran, wala naghambal ang Diyos nga hatagan nakon kamo sang tanan nga gusto ninyo. Kay kadamo ka sa ang aton iya nagustuhan. Wala nagpasalig ang Dios nga ihatag na niya sa aton kung ano ang nagustuhan nimo kag nakon. Basi gusto naton iya helicopter, basi gusto naton iya bulldozer, o kung gusto naton iya dako-dako nga barko. Ang ginasaad iya sang Dios, magabulig siya sa aton sa paghatag supply sang aton mga kinahanglanon. Kag ang Dios nakaibalo kung ano ang aton kinahanglanon, ang aton needs. Kag nakaibalo man siya nga ang aton kung kaisa gusto, hindi makahatag sang kaayuhan para sa aton. So ang Dios nga maalam, nakabalo siya kung ano ang aton kinahanglanon, kag nakapasalig siya nga iya inang ihatag sa aton. Kung padayonon naton pagtuon ang Bible, ang bala na kasulatan nagasiling, ang aton amay o kung ginikanan diri sa duta, makahibalo sila sa paghatag kung ano ang maayo para sa ilang kabataan. Siling sa Bible, labaw pa sina ang aton amay dito sa langit. Mas nakahibalo siya kung ano ang aton kinahanglanon. Ang amay naton diri sa duta, wala sila kag hindi sila gusto maghatag sang ginapangayo sa ilang bata nga makapalain sa ilang kabuhi pananglitan. Ang bata niya mahampang. Masiling ang bata niya, tatay, ihatag abi na sa akon inang matalom naton nga kutsilyo kay akon hampangan. Ti kun ikaw amay nga ginapangayo sang bata mo nga hampangan, kutsilyo nga matalom, binangon nga matalom, ihatag mo, kabalo ka nga mapila siya o kon ma-hospital siya kung imo ihatag ina. So ang amay nga maalam, hindi maghatag sa ginapangayo sa iyang bata kung nabalaan niya nga ginapangayo sa bata niya makapalain sa iya. So amoy niya ang Bible, nakatudlo sa aton ang amay naton nga balaan, kagamhanan,
magahatag siya sang aton kinahanglanon, hindi nga kung anong gusto naton ihatag niya. So aton inaintindihon si Mayo, kay man amo na diri siyang Bible nagasiling, siling niya, hatagan ko kamo sang kusog, kag buligan nakon kamo sa pag-supply sang inyo kinahanglanon. Hindi sa pag-supply sang tanan ninyo nga nagustuhan, kundi sang inyo mga kinahanglanon. Luwas sina, aton man tanahon, nga ang Ginoo nagabulig sa aton sa mga disgrasya nga nagaabot sa aton mga kabuhi. Masiling naton nga mga katalagman sang aton mga kabuhi, kag kagamo sang mga paginawi naton sa siningang kalibutan. May mga katalagman, aksidente nga nagabot, kag ginaara man sa Bible nga nagsaad siya nga siya magabulig sa aton. Sa mga katalagman, nagabulig siya nga kita makaluwas sa tanan nga mga kagamo nga nagaabot sa aton mga kabuhi. Kung sa bagay, ang Salmo 34, versikulo 7 nagahambal nga ang Dios sarang makapadala sa iyang anghel sa pagbulig sa aton, agod nga mahilway kita sa mga kagamo kag katalagman nga magaabot sa aton mga kabuhi. So inagin saad sang Dios nagasiling siya, hindi kamo magkahadlok, buligan nakon kamo bisan pa sa mga kagamo kag katalagman nga magaabot sa inyong mga kabuhi. Pwede niya mapadala ang mga anghel halin sa langit sa pagprotect sa aton, agod nga kita hindi madadlal sa mga katalagman nga magaabot sa aton mga kabuhi. Kag nga kaapat dire nga ginhambal sang Ginoo, kag amo ini ang iyang pasalig, amo ini ang iyang promisa, kung ang Dios maghambal, iya ina nga tumanon. Ang Dios hindi pareha sa tao. Kung kita iya kung kaisa nga mga tao, maayo lang kita magsugid pero pigaw sa buhat. Pero kung ang Dios iya amo maghambal, iya ina nga tumanon, kaman ang Dios iya wala nagabutig. Ano pagyud ang siling niya dre? Ang ikaapat nagasiling. Siling niya, apinan nakon kamo, hindi kamo magkahadlok, kay ako mag-aapin sa inyo. Ang Dios apin sa aton, hindi siya kontra sa aton, siya nag-aapin sa aton. Kagamoy ni nga nasiling San Pablo, siling niya, kung ang Dios apin sa aton, sino ang makatindog batok sa Dios nga nagaapin sa aton? Siyempre wala. Kay man ang Dios naton iya gamhanan. Kag wala sing bisan sino nga maisog kagamhanan nga makatindog batok sa Dios. Ang Dios nga nagsaad, ako magaapin sa inyo. Hindi kamo maghadlok, apinan nakon kamo. So tanaw naton sang jutay kutob sa oras nga aton maabot. Tanaw naton ini ang Dios bala nga nagsaad, nga naghambal, hindi kamo magkahadlok. Tanaw naton kung ano ini nga klase sang Dios nga nagpasalig sa aton. Ano masaligan ni siya o kung hindi? Can he be trusted? Masaligan bala naton siya? Siyempre ang sabat, oo, masaligan naton siya. Kay man ang Diyos naton, amo ini ang Diyos nga nasiling, wala siya nagabaylo. Unchangeable. Kung ano ang ginhambal niya sang una, amo man na ang hambal niya subong, kag amo man na ang hambal niya sa palaabuton. Wala siya nagakambyo. Kay naghambal man siya nga ako magaupod sa inyo, ina nga Diyos,
hindi niya ina pagliwaton kay ang Dios wala nagabaylo. Kagamo ini ang siling sang Bible. Hebro 13:8 nagasiling siya, ang Dios amo sang una subong kag sa palaboton. Sa gihapon amo siya, wala siya nagaliwat. Kon ang Dios nagahigugma sa mga tao sang una, nagahigugma man siya sa aton subong, kag higugmaon niya man ang mga tao sa palaboton kay wala siya nagabaylo. Kung ang Diyos nagapatawad sa sala sa mga tao sang una, nagapatawad man siya sang aton mga sala subong, kag patawaron man niya ang mga sala sa mga tao sa palaboton kay siya ang Diyos nga wala nagabaylo, wala nagakambyo. Unchangeable siya. Wala siya nagakabaylo. Amo siya sang una, subong kag sa gihapon. He is the same yesterday, today, and forever. So tanawon pag naton sa dugang, agon nga makonbensir kita nga ang Dios nga nagpasalig sa aton kaya niyang himuon kay man ang Dios kung imuton-an ang ginasiling sa mga theologians nga attribute sang Ginoo. Tanaw naton kung ano kag sino siya. Ang Dios kinasiling sang Bible nga yara sa tanan nga lugar. Yara siya sa tanan nga lugar. Okay, kung magkadto kita sa langit, yara ang Dios. Kung magkadto kita sa sidlangan, yara ang Dios. Kung magkadto kita sa nakatundan, ara ang Dios. Siya ara sa tanan nga lugar, present, ara siya. Ang tao yalain, no? Pananglitan, ari ko subong sa Iloilo, siyempre, way ko to sa Bacolod City. Kagway man ko to sa Ruas City, kay ari ko sa Iloilo. Pero ang Diyos iya, ara sa tanan nga lugar, sa isa ka panahon. Kung ang Diyos ari sa Iloilo, sa sini nga panahon, ato man siya sa Bacolod, sa sini nga panahon, ato man siya sa Ruas City, ato man siya sa Antique, ara siya sa bilog nga kalibutan, sa tanan nga lugar. Ang Diyos, siling sa Bible, ara present sa tanan nga lugar sa isa ka panahon. Kung karon Sabado, ang Diyos ato man sa China, karon nga adlaw, ato man siya sa Amerika, at ari man siya sa Pilipinas, ato man siya sa Korea, ang Diyos ara sa tanan nga duog sa isa ka panahon. Amo ini ang aton Diyos. Sunod, tanawon pag naton jotay, isdugo naton ang aton oras sa pagkilala kag paghibalo kung ano ini ang Diyos nga nagsaad sa aton. Kung masaligan siya kay ang siling sa Bible, ang aton Diyos gamhanan siya. Ang siling sang Mateo 28, halin sa 18, tubtob sa 19, gintipo ni Kristo ang iyang mga apostoles, kaginsugo niya, lakat kamo sa bugos nga kalibutan, imbatala ninyo ang mayong balita. Pero ang siling ni Kristo sa ila, sa wala pa sila ginsugo, siling niya, ang bugos nga gahom, amo na nga aton patinan, ang Diyos gamhanan, siling ni Kristo, ang bugos nga gahom didto sa langit, kag diri sa duta, ginhatag sa akon, ang gahom sa langit kag sa duta, ara kay Kristo, busa lakat kamo, kag ibantala ang mayong balita, kung sa aton pa, ang Diyos gamhanan, ang gahom sa langit kag sa duta, ang tanan autoridad ara saya. So ang aton Diyos gamhanan, may gahom siya, ang gahom sa langit kag gahom sa duta siya ari sa akon, ginhatag sa akon. Luwas sina sa Titus 2:13, ini nga bersikulo naghambal sa aton. Siling ni Titus, magakabuhi kita
sang Dios nun matarong nga sahi sang pagkabuhi, samtang nagapaabot kita sang aton dako nga Dios kagamhanan. Anong siling sang Bible? Si Kristo dako nga Dios kagamhanan. So siling niya magkabuhi kita sang Dios nun kag matarong nga klase sa pagkabuhi, samtang nagapaabot kita sang pagbalik sang aton dako nga Dios kagamhanan nga amo si Ginoong Jesucristo. So ini nagapamatuod nga ang aton Dios nga nagpasalig sa aton, siya amo ang Dios nga gamhanan, ang tanan nga gahom ara sa iya. Ini nga Dios wala nagakambyo, kag ini nga Dios present sa tanan nga lugar. Ara siya sa tanan nga lugar. Sa aton nga nag-i-study sa Iloilo, ara ang Dios upod sa aton. Siya nagapasalig sa aton, kag suliton ko anay liwat ang iya ginpasalig, agod nga malabas kag marehistro ini sa aton una-una. Ining gamhanan nga Dios nagapasalig, siling niya, ako magaupod sa inyo, hatagan ko kamo sang kusog, kag buligan ko kamo. Kag siling niya, kag ako magaapin sa inyo. Ang Diyos naton apin sa aton. Kung ang Diyos apin sa aton, wala sing bisan sino kag ano nga kaaway sa kahawaan nga makatindog batok sa sining Diyos nga gamhanan nga nagsaad, nagpasalig nga hindi niya kita pagpabayan. Sa katapusan, amo ini ang ginasiling sang Romans 14:8. Siling niya, kung magakabuhi kita, nagakabuhi kita para sa Diyos. Kag kung siling niya, kung mapatay kita, mapatay kita para sa Diyos. So siling sang Bible, mabuhi man kita o kung mapatay, iya kita sang Diyos. Iya kita sang Diyos. So tungod kay iya kita sang Diyos, din aton batonon ining pasalig sang Diyos sa aton, agod nga may kalinong kita sa aton pagpangabuhi kag pampanglakatan sa sininaman nga bag-ong tuig nga gidugang pagid sang Ginoo para sa aton nga kaugalingon. Karon mangin iya lamang kita sang Dios kung kita nagtuo na kag nagbaton kay Kristo. Sulod sa aton mga kabuhi, mga utod dumduma nga wala niya inigin saad sa mga tao nga mga anak ni Satanas, ginsaad ini siyang Diyos sa iyang mga anak. Sino ang mga anak niya? Ang mga anak niya amo ang mga tao nga nagtuo sa iya kay Kristo kag nagbaton sa iya sulod sa iyang tagipusoon. So ginbaton naton siya, aton batonon kag saligan ini ang iyang pasalig sa aton. Hindi kamo maghadlok. Ako magaupod sa inyo. Ako magabulig sa inyo. Ako magahatag sang kusog sa inyo, kag ako magaapin sa inyo. Kabay nga ini mga pulong magpanalupsop sulod sa aton mga balatyagon, kag aton mga hunana, kag saligan naton ining Dios nga nagpasalig sa aton, nga hindi siya magbiha, kag hindi siya niya kita pagisikway, kundi nga magaupod siya sa aton sa tanan nga panahon, sa walay katapusan. Kabay nga ang Diyos magahatag sa aton sang Diyos nun nga kalinong kag paghidait sa sininaman nga mga inadlaw. Mga kautoran, madamong gid ni salamat.